That's why energize ka dayon. Biskan ikaw, gajita, basta gajitri bayo ka lang. So, lain gid ya kung adlaw-adlaw ka gainom di tribayo. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayog gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upo kag sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya kag virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:35 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad nga aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Diri sa aton nga pagpangalagad sa programang Sunday Morning News mga ka-K5. Bangon-bangon na sa may mga obligasyon aga pa, sa mga magapadulong sa simbahan, to spend time and of course magpamati sang pulong sang Diyos. May man pagidira nga may mga negosyo. Kung na gani ang balnila nga kung negosyante ka, dapat aga ka pabugtaw. Pero ikaw man ang pinakaulihin nga magpulo pa huway o kung magtulog-tulog. Good morning sa mga sika drivers, sa mga tricycle drivers nga yara subong sa ila sinitagsa ka mga toda. Karaga pamati diri sa K5 News FM Iloilo. Kamusta na ang mga tagpalamati naton? Alin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito. Kamusta ka mo dira? Mabulubog na bala ang kaagahon dara sa inyo tagsa ka mga lugar.
Dara sa 1st District, nagapamati via K3 News FM Yagaw. Dara kay Kuya AJ. Kamusta dara sa mga Army friends naton? Dara man sa K3 News FM Laganes. Sa segundo distrito with Kuya George. And of course sa K3 News FM Kalinog. Dara kay Kuya Japoy. Oh my, it's a beautiful day. Maayad-ayad gid nga aga. Birds are singing, you're by my Dara sa 4th District of Iloilo. car and go for a ride. Dara sa mga taga-syudad sang Pasig, sa mga kaiping nga magkabanwahanan sa San Enrique, sa may banwasang Dumangas, We'll drive Barotac Nuevo kag iban pagkiita. sun. Sa may Banate, Anilaw, Dingle. Wanna know Maayad-ayad din nga aga. Dira sa 5th Distrito, by the way, dira sa 4th District sa Pasig, sa technical side, upod naton si K5 Edmar Liquinia. beautiful Dira naman sa 5th Distrito, listening via K5 News FM Sara 88.7. my beautiful Dira si Papa Flo. Kamusta da Papa Flo? Bato, Iloilo. Bato, 5th Distrito. And rin naman sa mga listeners naton sa syudad sang Iloilo. Kamusta dara sa mga yara sa merkado publiko? Sa mga nagatambay-tambay sa plaza. Nagang iban, aga pa nagbugtaw kaya nag-julo jogging. Dira no, sa may distrito sang Mandurriao. Sa mga nagalibot-libot dira sa may Sunset Boulevard sa sininga kaagahon. Good morning! Sa mga nagapulo pangapi, maayad-ayad yun nga aga. Sunday. Drama na sa mga arasbong sa Mandurriao Public Market. Kagdraman sa mga nagapamati sa aton sa may Haro Big Market. So beautiful. Nagapulo pangapi, nagatuktok dara sang tulok-tukon. I've got Sa mga negosyante, sa may mga karinderya, may mga kapihan, may mga tiyangge. Nagabaligya sang baboy o kon bugas. Good morning, good morning. Dara sa padulong sa Haro Cathedral, nagalakat-lakat. Kung iba ni nagabulabakal na sa mga bibingka. Kaya do halos nila sa gabi hasta mag-aga. Ang mga nagabaligya dara mga ka-K5. Sa mga listeners man naton dara sa may La Paz Public Market, good morning. Kamusta na dara? Nagapulo pangapi ka mo? Dara sa kapihan sa La Paz Public Market. Nga may mga ngalan na ilan at tasa. got someone waiting for me. Sa nagahigop-higop, subong sang sabaw aga pa. Sang lapas batsoy. Sang pata. Marami-nami igid nga aga sa inyo. Drama na sa mga listeners naton sa distrito sang Molo. Kamusta da mga taga Molo? Nagapadulong sa Molo Church. Sa ila kampiyon nga simbahan nga kilalagid sa Bilogman nga Pilipinas. Doon na kabing mandra nga trademark. Sang Iloilo City, ang yan ang Molo Church. Good morning man sa mga listeners natin dara sa may city proper. Ara subong sa Iloilo Terminal Market. Nagakargada dara sa mga halakwaton. Sige lang Bato, Iloilo. Got someone Dara sa Lapuz, kag Arevalo. Good morning, good morning. Naka-live kita sa aton nga Facebook page at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Pwede gid ka mo maka-comment. Makatulot tamyaw dara sa inyo mga tupad balay. Bisan sa mga chismusa. Good morning kay Ma'am Sherian Espadero Quiachon. beautiful day. Blessed Sunday morning naman kay Sir Idol Frank TV. May follow niyo si Sir Idol Frank TV. Love me. Blessed Sunday morning, Langga Kim. Watching dira sa may Barangay Ojonga. Ay, it's a beautiful day. O sa may banwasang Badyangan, Iloilo. Kalindong isang Badyangan, no? On my side, let's take the car and Wala ya sa mga incidents na maayo nga mga tao ang taga Badyangan. hey, it's a beautiful day. Sa
Sa mga jeepney drivers, na nagahimos-himos na subong. Kung iban, probably mga traditional jeepney, temprano pa rin, mga 4, 4:30. Pagkapin pa sa mga Leganes nga jeep, pakadto, bala pag iban, no? Dra sa may Iloilo Terminal Market. Good morning. Nakahigop na kamo dra sang kape. Siyempre, bilang Pinoy, bilang mga Ilonggo, kinandan, naton, na aga pa lang, mapainit-init na kita sang aton yutyan. Mainom kita sang kape ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Mail Itang Uy, Ma'am Josephine Florendo Diaz. Sa mga yara subong sa abroad, sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Nagapamatigid rin sa aton siring pagpangalaga o kung nagatulutan na ako sa aton Facebook Live. Pwede man makapamati via aton siring application. Para kung may signal ka mo dara, pinduton nyo lang ang app sa K5 News FM Iloilo 88.7. Panibago naman nga adlaw para istoryahan ang pila ka mga topiko kag mga balita nga nagkalatabo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga ka-K5 diri sa Iloilo Province, kapila ka mga kabanuahanan damo nagareklamo nga may mga nagakaluntan or nagakatabo nga mga drag race mga ka-K5 lang mga nagasibad sa ila sila nga mga motor nahulat nila magkaagahon drapa sila sa mga national highways magpasundayag sang ilang nga mga motor sa mga motor nila nga gin-modify nilang ilang nga mga tambot so makagahon mga disturbo sa katulugon especially pa kung yara sa higad sang kalsada imo balay doon nami mang buyayaw pa kung ikaw ang supad balay mo tupad balay mo kalsada tapos sa inyo lugar da may mga naga-drag race disturbo gud sa katulugon harap lang kapoy-kapoy kanun tapos may pasibad padadalagan balik-balik da sa inyo lugar. When I see her, Ote sa inyo bala nga mga area may nagakatabo man bala nga drag race kay subong daan may mga inong tawag na mga moto vlogger ka kay 5 Andre no may mga moto vlogger or mga motorcycle riders vlogger do amo ng thought mga ka K5 tapos kung kayo sa drag race nila race na lain-lain yung mga areas sa Pilipinas and even dari sa Iloilo o tapos gina-vlog nila para naman kamo for the sake of content patindog na lang kamo dahil himo na lang kamo sang kalsada hindi na lang ang alagyan niya sang tao sila paugtas nyo ko aga pa mo budlay pagin na nga may maumid bala kamo nga mga nagalakat-lakat sa dalan siyempre kung dasig ang pagpadalagan mo gasibad ka hindi mo makontrol kapin pa kung karirahay ka mo ano na yung termino aga palumba-lumbaan na dito sa may 2nd District of Iloilo sa may Santa Barbara kag Pavia wala ko no may nagatipon na kuno na magkaagahon allegedly kag damo naman nagapadalas ng information sa aton mag alas 12 ang kaagahon may nagabantay man kuno nga pulis may mga nagaronda nga pulis kaya mo na ang buli man sa ang pulis ang ginabantayan sa mga naga-drag race nga na madudla gina sila kung magkalapakit ang ilang mga panit tapos yung iba nagadulo drag race wala man sang suksok sang helmet wala man naka full gear bala no mga ka-K5 parang kaso kung ano magkinatabot ni protection tani sa lawas amo na karon ang istoryahan naton kaga dito sa may distrito sang Molo may nagluntad nga stabbing incident so ibaloon naton karon no ang detalye sang sanang information okay
Ay base dari sa report mga ka K5. Beautiful day. Nga ang ining biktima sa nagluntad nga stabbing incident dara sa may Zone 9 sa may barangay Kalumpang Molo, Iloilo City. Oh my, it's a beautiful Ini matapos no ang ining lalaki ginbuno matapos ginpahog ang utod sang suspekta. So hibaloon naton karon ang pila ka mga detalye kag impormasyon. It's a beautiful day. Diri sa natipon ni K5 Aaron Refollo. Good morning kay Sir Boboy Barion Ameglio. Din ka nagatutok Sir Boboy. Kamusta dara? Walo pangapin na sir. Sa dugang nga mga information mga ka-K5, ang ining legal team ni former President Rodrigo Roa Duterte na kompleto na sunod rin kay Vice President Sara Duterte mga ka-K5. Walang humpay nga update diri regarding diri sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Dito sa International Criminal Court kung ICC mga ka-K5. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say Kag sa dugang nga mga information, say that you love me. Oh my. sa dugang nga mga information mga ka-K5. Subong kampanyahan ay politika. May mga impormasyon for a ride. ang ining AX bala no on assistance to individual in crisis situation ang ginagamit sang pila ka mga politiko sa pila ka mga kandidato nga nagapadalagan subong mga ka-K5. It's a beautiful day. May tawag na. And even dito sa amon, mga nakalabot dito nga mga information. Tingala ko may galibot sang AX nga niyo. Tapos lalapag pangampanya. Iyan ako nung sang politiko tapos AX ang ginapirmahan. Sir Alex Sasabo, kamo may mga nakalabot naman dira sa inyo. Ang ining mga AX nga ni. Tapos may mga nagareklamo pag gani ko no mo. Ang AX, kay buhin ko no, alin sa 5,000 nga promisa. Anay mo sa 2,000. Supposedly, ang ining assistance in crisis, assistance for individuals in crisis situation, ang supposedly ang mga beneficiaries ni amo na kaagi sa krisis. Nadulaan sa mga trabaho, nagyan sa mga bagyo, sa mga sunog, baha. Kag-iban pagid nga mga krisis, mga ka-K5. Iban subong bisan mga manggaranon wala man sa ginagyan nga mga pagtilaw gid sa nabuhi in terms of crisis. Ti nagkalabaton man sila. Ang ganit tandaan ninyo mga ka-K5. Iba na nga nag-aabuso sang ilang mga otoridad. Nag-take advantage nga ara sila sa pwesto. Nag-take advantage nga may mga dlaguan silang koneksyon dira sa gobyerno. Isip-isip din kamo ha. Kaga basta gani nagpasibad sang kwarta. Nagabuya sang kwarta. Amot ang punto nga bawion ginay na mga ka-K5. Mga gingasto nila sa ilang mga kampanya. Mo nan tinatawag nila nga return of investment sa uli. Kon ROI mga ka-K5.
So bantayan nato nagkaroon na ang pila ka mga detalye ang sining report. Sa mga listeners naton, dara kay Tita Ren Mapa, good morning. Dara sa may Rizal La Paz, kamusta din Tita Ren? Kay Ma'am Sharian Espadero Kiachon, naraga pamatigid diri sa aton sining programa. Kay Mami Immaculate dira sa may distrito sang La Paz, mga ka K5, matutok ka mo dira sa K5 News FM Iloilo. Okay, ang K5 News Team nagalibot-libot diri sa syudad kag makasaboy sa probinsya. Kung matunog darang inyong mga radyo, ang inyong mga Bluetooth speaker, dakop ka mo sa K5. Dakop pero hindi kulong, huli pero hindi kulong mga ka-K5. Dari sa aton sa nga, okay ka! May kape ka sa K5. O si ka K5 EJ niyang nagalibot-libot dari sa syudad, kaga probinsya sang Iloilo. Di kung timing man nga tunog-tunog radyo mo, batian na yun ni ka K5 EJ. Yatagan ka dayon sang DTX Coffee Mix nga isa ka box. O tapos, kung tawag na, kung nag-take ka man or nag-inom ka sa mga produkto ni Dr. Militang Uy, o pagkatagan ikaw sang coupon para sa ilogo ka promo sang K5 News FM. Meaning ilogo ka promo. Mahampang na ka or matawag dari ang K5 News FM sa inyong mga numbers sa mga may mga coupons. Tapos maghatagan sang tatlo ka chance nga magkasabat. Makasabat mga ka-K5 mo na ang mangin tagdaog sang ilogo ka promo. Makadto kami dara or ang K5 News Team sa inyong mga lugar. Kag malugo-lugo ka mo. Mayara dara sang para sa cash. And mayara man for appliances. Sa cash mga ka-K5 ang pinakanabo, 500 pesos ang pinakamataas, 2,000 pesos mga ka-K5. Kaya makon mo, hulahampang ka lang, mulumati ka lang dara sa K5. We'll drive on and follow the... Sa appliances pwede ka magdaog sang blender, pwede ka magdaog sang rice cooker, sang iban pagidara nga mga appliances. Di ano pang irahulat nyo, tutok-tutok na sa K5 News FM. Kagapatuduhan darang inyo nga mga radyo. Kay Ma'am Norma Dana Balduque. Good morning, good morning. Ano ba lang nami himuon subong nga Domingo? Ano ba lang mga plano nyo subong? Especially sa mga nagapulo pa huway. Karing kun magmatag adlaw mga ka-K5. Grabe kainit sang tiyempo. Magahiwaos ikaw. Kung isa gusto mo man maglagaw. Gusto mo motor-motor. Galing grabe man kasing kalang init mga ka-K5. Ang damo ni Subong nagapadulong sa mga baybay. Nagapa-beach mga ka-K5. Upod ang ilatag sa mga pamilya. At kung gusto nyo naman mag-solo traveling, pareho kay ka-K5 Alira Apin, very independent woman. Kung gusto nyo maglagaw-lagaw sa baybay, kung gusto nyo magstaklad sa bukid, ang nga nangga isahanon, pwede gid. Mga ka-K5. Do something that will make you unwind, that will make you feel nga doon ka-relax man ang lawas ninyo. Okay, mabot yun ang time nga ka-burnout ka mo. Especially if wala nyo blagi na treat ang inyong lawas. Wala nyo gina-treat ang inyong kaugalingon. Wala ka mo nagapaliwaliwa. Puros lang ka mo ubrang. Wala ka mo sa makitaan nga mga bagong mga environment. So, learn to explore. Live your life to the fullest. Mga ka-K5. Kalipot sang kabuhi. Life is short. So, kung wala ka pa nag-explore, kung wala mo pa nag-enjoy, di kanugon lang. May iba niya mga lamharon pa lang. Nagkalamatay na tungkol sa mga sakit, sa mga aksidente. Ang bagani nila, life is unprecedented or unpredictable. Mama Norma Dana Balduque. That's why always enjoy. It's a beautiful
Milan ni kung namo ka kwarta kay makalagaw-lagaw ka todo. Sige lang Mga K5, ma-commercial break kita anay. Pagbalik naton makuha kita sang Pag-asa Iloilo. Kag istoryahan ang pila ka mga detalye kon impormasyon diri sa aton nga pagpangalaga. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Alas 4:58 na sang kaagahon. Standby mga K5, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magtangon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ba actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadadagdan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sa
pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang tiga ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Linwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Linwoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo nga ako bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hamba na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niya si Inday. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 5:12 na sang kaagahon. Nagapanumbalik kita diri sa aton siring programa sa programang Sunday Morning News. And of course, a blessed Sunday morning sa managatutok diri sa aton kay Sir Jesse James Garvillas. Good morning kag hi dira kay Salfa Garvillas. Sa may Batchoyan. Dira sa may Mansaya Lapos ba nami maghigop bukas na to, sir. Dira kay Ma'am Dayan Escoltero o kung Dayan Escoltero Ameglio. Good morning and of course God bless Ma'am Dayan. This time ko naton ang latest sa dalagan sa ato sa ringa panahon sa Pag-asa Iloilo. Upod nato naka-standby sa linya si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, kaupod mo diri sa programang Sunday Morning News ka K5 Kim Kaluyo. Good morning.
Yes ma'am, mayong aga no, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Ang manatang latest weather update sa subong adlaw, April 6 year 2025. Sa karon intertropical convergence zone or ITCZ ang nag-epekto sa may Mindanao, samtang easterlies mainit nga hangin daling sa dagat Pasipiko ang nag-epekto sa nabiling nga bahin sa pungsod. Dili sa aton sa Western Visayas, law man sa gyapon naton ang generally mainit kag bapaang panahon. May posibilidad lang sa isolated yung mga pagulanulan, pagpangilat pa nag-oob, dala sining easterlies. Mahina tuntog kasarangan natin nga hangin, di ka na sidlangan, paaminahan na sidlangan, kag nagadalain ni sila sa makanay, tuntog kasarangan ng mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature natin yara sa 25 to 32 degrees Celsius. Forecast maximum heat index natin, posibleng magalabot sa 41 degrees Celsius. Aton adlaw, magabot lang para 5:44 kag magatunod din siya alas 6:01 karon sa hapon. Kagamo naton latest weather update alin di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, ang 41 degrees Celsius nga heat index di nga area, sir? Well, actually diri na sa Iloilo ma'am no. Sa syudad kag probinsya sa Iloilo ang 41 degrees Celsius naton nga maximum heat index forecast. So far, wala pa man sa na-monitor, sir, nga low pressure area o kung nearby o kung sa sulod sa aton sa nga Philippine Area of Responsibility. Yes, ma'am. So, sa karon wala pa man kita may nasikatan ni ini LPA or tropical cyclone nga posible mag-develop or magsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Sige, thank you so much, Engineer Rolly Cuenca, sa imo sa nga tiyempo diri sa K5 News FM. Yes, ma'am. Thank you. Kag mayong aga. Mga ka-K5, nabatian naton si Engineer Rolly Cuenca asang pag-asa Iloilo kaya maglabot maximum heat index naton diri sa Iloilo City kaya sa 41 degrees Celsius. Ako na ang kapaang mabatyagan naton, and that is why no sa mga mabulad sa initan kay tungod man sa obra, always bring water. Mga ka-K5, just like what we've said kaina, dahil sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, mostly sa mga provinces, no, sa mga kabanuhanan diri sa probinsya. Ka-K5 ans ba si makitaan mo tong video nga naga-drag race naton sa ring Facebook page para mapakita naton sa ila diri sa aton sa ring mga viewers na may iban gadaya nga mga nagapasundayan allegedly didto kuno tuya sa may banwasang Santa Barbara or within the boundary na to gani kuno no. Pavia Santa Barbara. May na ulamid pa gani or may mga nasalapay mga ka-K5 ang ining mga nagapalumba-lumbaan Budlay na kung napauli ka na sa imo pamilya, insakto man, responsable man yung pagmaneho nimo, masumalang mo ni sila o kung magkasabay nga wala konsiderasyon ni sa iban. Siyempre, for the sake nga makauna-una sila dito, most of the time sa mga drag race may mga pusta-pusta. For the sake of that pusta, para blaho tanaway pabatian natin sa audio ka K5an. Nagambal pa nagana nga nag-video nga buhi pa buhi pa grabe nga buhi ba. Sige, riblatan ako naton ang nagluntad nga drag race ni palong balumbaanay address sa may segundo distrito mga ka K5. One down, two down. Buhi pa man ah. Buhi pa man. Okay lang lang? Go!
nabatian nyo to, balya buhi pa man. Pero doon nag-ala Superman ng lalaki nga niyo. Pagod, tawag doon way kabatyag sa mga pakit-pakit sa lawas. Mga gas-gas sa lawas. Pagkatumbaya, tabog pa di sa dalan, matindog na yun daw. Amo na budlay, kung amo na makasabay mo sa dalan, mga ka-K5. Tawag na, in terms of definition, ang drag racing, isasahi isang motor racing o kung palumba-lumbaan na yung mga ka-K5. Sunday morning, up with the lock. Usually, may certain tawag na kalayuon sa mga lumba-lumbaan ay nila dira. And iban, sa mga nagkatabo dari sa aton, usually sa mga national highway, ginahulat na lang ang matagkaagahon. Kung matagkaagahon, mga ka-K5, may mga call center agent, halin bala sa mga graveyard shifts, nagapulaw-pulaw, tapos paulip kapoy ka na. Sumalang mo pa na sila nga wala pa sunait. Mga ka-K5. Tapos, ang ibanda na may mga tricks pa. Iban, may ano na yung tawag nila, Superman. Kung mo na gusto nyo, magpalumba-lumbaan na ka mo, traka mo sa motocross. Ngara na rin may insakto ka mo nga platform. Wala ka mo tayong malisorbong tawag na mga rider manda sa dalan. Hindi ka mo makadisgrasya dira. Amo na yung ginatawag ng mga kamote. Kamote driver. Mga ka-K5. We'll drive on and follow the sun. Walang ning mabudlay-budlay. Kay kinabantayan nila abi ang buli lang mandis ng mga kapulisan. Karon daman da kuno ang mga pulis dira sa may area. Galing na may meeting point sila dira. May meeting place dira sila mga ka-K5. Sa diin, no? When you say kinaulat nila or may nagatulutambay dira sulusibaw kung may pulis pa o kung wala. I hope kaining mga naga-drag racing diri sa Iloilo province kag syudad man sang Iloilo ang ma-regulate mga ka-K5 magkaladudla ni sila kung may hara kita sa nagakaigo nga mga pinalidad ni sa ila. Marabla no, ikaw ganahalungan mo, kaugalingon mo. Tapos sa lapay ka danila, tandog ka na dinila, mungguan ka danila. Pati samadan gada ang imo nga lawas. Pareho siniyo, ang natumba na siya, na tawag na nagkalatabog na siya, gulpisid laga, no? Kaisa da ng adrenaline rush na to. Pero di bla kalabanan, no? Kung magkaladisgrasya ka mo dara, magkalatumba, kung kaisa lit balang response ang lawan, ang gas-gas ni mo, unay mo naman na ba check, makapdi, gali ba? And we hope nga ang aton sa ring local government units, so kung LGUs, including na rin aton nga provincial government, ang maghatag ni sang maghimo sang ordinansa, maghatag sang nagakaigo nga pinalidan in terms sa mga naga-drug racing nga ni mga ka-K5. Kaya nagasalir lang ni sila, gasalig sila, mga ka-K5, ay hindi man sila magkaladakpan dira. May strategize sa mga kapulisan nato ng ilan sini nga mga pag-sulusibaw dira randomly. Galing kay kung for example specific time, for example tag las 10, las 12 ara mga pulis, kung amo na yung usual time nga nagalibot-libot ng pulis, siyempre balaan na nila. Kung ang routine bala, no, in terms of time, madiskarte man sila mo. Ako damo dara ko na nagareklamo sa area sang Santa Barbara kag Pavia, na kung matagkaagahon, grabe ka tunog, grabe ka gahod ang ila sila nga mga tambutsyo, tapos nagapabalik-balik pa bala sila, mga ka-K5. Kalabanan ko nun dira sa ila, nagatipon dira sa may Santa Barbara Heights. Sa
magtampulan tagani ng mga drag race gana mga ka-K5. Plus na Ricky Manaay. Good morning K5 Kim, paliog tamyaw kay Onyo kag Dodo sa may barangay Navais, Mandurriao, Iloilo City. Nagakapidra sa ila ni Sir Ricky. Good morning, good morning. This time, ang video report ka K5 Ans ni ka K5 Aaron regarding dito bala sa natabo nga stopping incident sa may distrito sang Molo mga ka K5, in particular dira sa may area sang Kalumpang, Molo, Iloilo City. Sa diin ang isa ka lalaki nga nagpamahog o kung nag-threat mga ka-K5 o ginbuno sang utod sang ginpahog niya mga ka-K5 dara sa may barangay Kalumpang, Molo. Oh, my, it's a beautiful day. Sa mo na blakong kaisa, no? Ga-ara ka mo, ga-pahug-pahugay ka mo dara. Kag mangayo sang backup sa isa kag isa sa mga utod, sa mga barkada. Dabla Sir Ma'am Mitch Agbas Barredo. Sunday morning, up with the lock. Play lang natin kay K5 Ans once ready yan. Ara na ka. Okay na? Sige, ang isa ka lalaki ginbuno matapos ginpahog ang utod ri sang suspect mga ka-K5. Para sa report ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Biktima nga ginpahog ang utod sang suspect. Biktima patay matapos ginbunok sa distrito sang Molo. Napatay samtang ginabulong sa ospital ang biktima nga si alias Joseph, 43 anyos, matapos ginbuno sa Zone 9, Barangay Kalumpang, Molo. Ining nagluntad alas 10:45 sang gabi, Abril 5 kung sa diin, ang suspect si alias Michael, 42 anyos, ginpahog ang iyang utod, kag nabatian nga ginaligar, ginsakit, bangod siya nangaking si Michael, kag ginpalapitan si Joseph, kag ginbuno sa likod kag ulo. Nakaparagyo pa si Michael pero natigayon siya nga naresto sa mga barangay tanod kag kapulisan. Sa investigasyon, may daan nga hirigutanon si Joseph kag Michael, kag makapila na nga beses na mahog si Joseph sa ila. Dugang pa, natigayon naman nga na-recover ang patalom nga ginapatihan gingamit sa pagpamuno. Utod ni Michael, regular nga gina-threat ni victim ni Joseph. So si Michael repeat sa lang sa utod kapuan niya pagkita yang daw lang ani ang utod king wala na damo storya gipalapitan niya ang biktima kaga gibuno niya ini. Kag sa karon mga ka-K5 yara na sa kustodiya sa kapulisan na suspect kag nagahinolsol sa natabo nga insidente. Balita nagikan sa distrito sang Molo, ako naman si ka-K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. It's a beautiful Mura bala mga ka-K5, nagapadala-dala ka mo dara sa inyo sila nga mga balatsagon. Ati once nga may mga pagpamahog o kung mga threat sa inyo sila nga kabuhi. O try nga mag-reach out dara sa barangay ninyo, report dara sa inyo nga barangay officials ninyo para maaktuhan mga ka-K5. Kung hindi dara madala sa barangay, palabuta dara sa inyo sila nga mga police stations, nearby police stations mga ka-K5. Kasi pareho sila hinulsol kamaan, na-release mo tuod ang kaakig mo, ang anger ni mo, pero ang ginatawag ba lang nga mapriso ka dara sang kapin pa kung pasakaan ka sang kaso sang pamilya, mapriso ka sang tinuing, mga ka-K5. That is why hindi lang ka mo mag-dinumtanay dira kagamay sang kalibutan, magkagamay sang kalibutan, kalipot sang kabuhi, tama ka ilinaway pa ka mo kagamuna sang kalibutan. Debla Ma'am Sir Maki Kineveva. Namara gani hambal nila nga when you are angry, kung puno ka sang kaakig, paliwaliwa ka anay, hindi ka mag-decide, hindi ka magpadaso-daso bala, no? Padaso-daso sa imo nga balatsagon.
Good morning ka, Ma'am Erlina Telar Magoles. Shoutout ledra sa iya nga bana, si Sir Noel Goles. Sa may telecom compound sa may barangay Quintin Salas, Haro, Iloilo City. Ka-K5 inom ka mo dira sa D3 Bayo. Itong kaisa nagaulan, nagainit, baylo-baylo nga aton sa ringa tiyempo. Dapat we have to protect or hatagan naton sa safety ang aton sa ringa lawas. Ang D3 Bayo sarang makahatag sang proteksyon batok sa trangkaso, sipon, hilanat kag iban pagid niya sakit mga ka-K5. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 28 minutos, makarigad ang alas 5 sang kaagahon. Magabuyaan na kita sang pila ka mga commercial breaks, mga ka-K5. Pagbalik naton, makuha kita sang latest nga situational report. Nagikan sa aton siri nga patrol. Upod kay ka-K5 Jason Talaron and ka-K5 Karen Badilla. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Sabi man, pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. At
Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, mga kanisa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lagal hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga News FM K5 News FM championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. Alas 5:42 na sang kaagahon. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagaan sa Sunday Morning News. Upod niya sa gihapon ka K5 Kim Kaluyo. Ang inyo Langga Kim. Mga ka K5, according diri sa Philippine Society of Sleep Medicine o kon Philippine Society of Sleep Medicine Incorporated o kon ang PSSMI. It's a beautiful day. I've got someone waiting for me. Nga ang mga Pinoy, mga ka-K5, mga Pilipino, ang nagapanguna sa Southeast Asia. Nga sleep deprived, kulang sa tulog, mga ka-K5. O kag ikaapat man kita sa bilog nga kalibutan sa pakulang-kulang tulog. Ate ka mo, pila bala ka oras ang maximum nyo nga makatulog ka mo. Ikaw ka K5 ans, pila ikaw ya ka oras ang maximum nga tulog? 5 hours. Ang pila ka nabo ka K5 ans? 3 hours. Wala na naya galingin ulo mo sa 3 hours or galingin man ka. Dugra ko, boss, mag-grabe ka. May demonstration. Ate, balan man naton. Nga ang mga Pinoy, iban tawag na, usually overtime, malawig ang pagtinira sa, tawag na, sa trabaho, malawig ang pagtinira sa ila sini nga mga kinaobrahan, iban tapos hilig man niya, magpulaw-pulaw, mag-scroll dira sa Facebook, magtanaw dira sa mga chika-chika, mga vlog dira sa mga content creator. Tapos paano ka nakatulog kung distracted ka bala? Kita mo kapag ginapang tanaw mga ka-K5. Iban man niya, gakapulaw tungod sa scatter, tungod sa ano pagid nga mga online games dira, mga ML, Mobile Legends, so nga ka-K5. Amo na gani, no? Nates ndala kita sa mga top. Kulang lang diri sa tulog, mga ka-K5. Ay, ikaw, Ma'am Erlina, tila na magoles. Pila pa lang pinakatayog mo nga matulog, pila ka oras ang... We'll drive on and follow the sun. Ikaw, Sir Maki Gwenny Keno Vieva. And Ma'am Mitch Agbas Barreto. Kung negosyante ka ni pareho sa Tita Rena Mapa, dra sa may Rizal La Paz, kaagahon na magatapos na sa iya sa ning trabaho dra. Paghimos pa sang iyang balaligyan, tapos aga pa naman na pagkaaga the next day. Ambal nilang gaalira apin. Ambal niya nadala sa tap pero sa kulang tulog. Pakarelate ka man din. Ikaw ka kay 5 alira, pila bala ang maximum number of hours ang imong tulog? Ako siguro maximum ko nga tulog mga diraman sa 5 hours. Kay kung kaisabi sa for example wala sang duty kay do ara na bala sa body clock ginatawag mga kakifa. Sabog na ang body clock nimo. Magkakabugtaw ka aga pa. Pero matulugan ka kaagahon naman or gabi. Ades tayo naka-standby na ka-K5 Akwaon naton ang aton sa Ringa Patrol sa latest nga situational report. Ambal ni Sir Higino Sumagaysay daw sila pa nagpaligo sang gasolina ba? O Sir Higino, o palang ngapi daan kita kung kaisamang manugtulog na mga pipa. Kaisama man ang factor nga madugayan ka bala tulog mga ka-K5. I think I'll take a walk in the park. Dira sa may Bulabog Bingawan, kita nga Pinoy ara tanan sa aton. Pati kulang sa tulog ara sa aton. Wala kita gapaulihi sa mga top. Sa mga nagapanguna or mga leading basta pa bida-bida dan kitang mga Pinoy ba?
antes magtulog, inom sang purong nga kape. Kan kape sa mga coffee shops nga isog. Tapos matingala pa, hindi ko katulog ako. Ikaw K5 Aron, pila ang tayog or maximum hours of sleep? Anong pinakalawig mo ganing nga tulog siyang nagligad Pila 11 hours? 5 hours? 10 hours? O, kaya mo na. At this time, naka-standby si K5 Jason Talaron para sa iya sininga situational report sa aton sininga patrol mga K5. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Jason, good morning. K5 good morning. Oto kulang ka man sa tulog, ha? Mat maganda, alas 2 ko nagalit sa tukan kina. At tapos, ano oras ka nagtulog? Nagtulog ko ka gabi, mga alas 9 na ganito. Oh, sleep deprived ka man. Okay, top 1 kita sa bilog ko noon, mga Pinoy. Top 1 dari sa bilog nga Southeast Asia sa kulang sang tulog. Tapos top 4 sa bilog nga kalibutan. Ikaw K5 Jason. Sa matag-adlaw or sa matag-adlaw mo nga pag senaryo mo po senaryo. Pila ka oras ang pinakatayog mo nga tulog? Pinakatayog ng mga turong. 3 hours mo lang din, di ka magkapatayog. Kag 6 hours, 8 hours na. Wow. Dabla K5 Ans, kung tigulang ka na, dapat damo na yung tulog mo. 3 hours para na lang niya sa kay K5 Andre nga mga 20 ay mo na ya, dapat makakomplito kaya sang 6 hours to 8 hours mo K5 Jason. Basi mag... tulog na laway, kaya dugay-dugay, liso ka makay. Ano, grabe, damo ganina panumdom mo, ha? Grabe mo panumdom mo. Pero ikaw, paano mo bala mapilit ka o galingon mo kung kaisa nga magtulog? Kaya kung kaisa, tawag na, hindi mo man mapaktan mo kung saan o nga duty ikaw natuyo ikaw. Pero kung tagtulog na gani bala, tagagahon na, tagmatagabi na, duwalos hindi ka tulog ka K5 Jason. Paano mo na lingaw ka o galingon mo? Paano ka dali matulog? Paano anong style mo? Kung tinagid siguro na daw ang lawas mo. Na mo lang lawag tulog mo. Pero imo, para for example, kung gusto mo gina magtulog ka K5 Jason, ano gina ubra mo, gatabon ka sang mata mo. Para sa ako, gatukara ko sang piano, balang music. Para na makaparelax ako. Dali na ako tulugan, tapos gakaburaw kung kaisa. Yan, tawal mo pa TikTok, palutayon ka. Kaya rin pagkaagad, bunot na cellphone mo. Nagano na. Oo, may kuret-kuret na K5 Jason, kinahingdaan mo na. Sobra kainit. Sobra kainit na, higdaan mo, gid. Kagi ko na sa una guba. Mahulog sa loob. Kagi ko na sa una K5 Jess mo. Tawag na. Nalingaw-lingaw ka sa TikTok pagkaagabaw. Tingala ka na lang may kuret na cellphone mo. Amali, Ma'am Jess, Bison. Amo na damo, drug users, di sa aton lang gakim, kay Pinoy kulang sa tulog. Di kung magamit kay gani sang drug, sugadugay pa na gani ang tawag na pagbugtaw mo. Tawag na, bisan tuyo ka na, pro gabudlog yapon mata mo. Pero K5 Jess, balik kita na sa aton sininga situational report. Kamusta ang mga dalanon naton dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo? Daw nali man ang simpo subong libot kami alin sa araw diversion kataway sindalan kay na. Wala sa mga fun run subong or mga events. Wala kay na alin sa top north may fun run kay na pro sa lang sila sa kigid sila way sila sa may dalan sa piyak. Ang damo naman bala, damo gid man damo mahuyugo na sa jogging ka K5 Jason. Ikaw yaga julo jog ka man? Yari di ka jogging sa patrolo.
Pero sa matagadlaw, wala ka nag-julo jogging sa tawag na, wala ka kalibot na sa boarding house mo? Libot siguro, diba sa kasagdan naman na. Dire sa kahagdan man guro sa may building na to, no? Makapatunaw gini guro sa buyo. Makapatunaw gini sa buyon mo sa kakanaog ka di mga pulo ka beses ka kay 5 Jason. Siguro hindi ka lang sapol. Pagkasunod guro nga adlaw ka kay 5 Jas nagpasa ka live form. Doon sakit-sakit gituhod ko doon hindi ko katindog ha. Pero sa bong ka kay 5 Jason, damo naman bala sa mga salakyan nga nag-ausoy sa dalanon naton. Are, tambay kami sa may lapas area, daw-damo na mga tasikol kag-check naman dyan palagi. Sa mga simbahan naton, damo naman mag-lakat-lakat pa kanto sa simbahan? Damo na mga kautukuran natin nag-kanto sa simbahan. Ano lang siya po natin sa bunga kay 5 Jess? Ano mga pulo paang na sa mga kaagahon? Sa bunga alas 5 mo naglas 6? Doon lapit na magsirak siya rin adlaw. Mapulo paang pro namin man Japon mga Pino. Ayun, ngayon ako na yung kape daw. Ano lang kasawa ka man niya sang ice coffee ka kay 5 Jason? Basta mainit, tipin namin ng ice coffee. Ano to? Ice na gani! Ice na gani, painiton mo pa? Ano ka kay 5 Jess? Mainit. Amo ng ice nga mainit? Testingan ko be, mga makadto ko be karon sa coffee shop. May ice coffee ka mo din nga init, ma'am. Testingan na nakaroon be ka kay 5 Jason ngitaan ta sa tanan nga mga coffee shop diri sa syudad. May ice coffee. May ice coffee dito yung init. Sige kay 5 Jason, anong gin-monitor naton nga presyo sang produkto? Ano nga produkto? Presyo ito sa mga prutas. Sige. Avocado natin, 180 ang kilo. Star apple natin, 50 ang kilo. Chico natin, 50 ang kilo. Kumonser, 180. Concan natin, tabi 40 ang lidog. Small concan, 3,400. Sankis, tabi 35 ang lidog, 3,100. Big apple natin, tabi 35 man, 3,100. Small apple, tulo. Fresh natin, 35, 3,100. Mango 130, grapes natin Citrus 50, Muscat natin 50, grapes natin black 50, Bayabas 20, Kakatan 80, Pagdugaw natin 80 ang kilo, Muti 40, Nagigigaba natin 80 ang kilo, Ipagken. Sa mga ginpanglawag mo ka kay 5 Jason, anong paborito mo dito? Kamunsel nga may liso? Ang kamuntul ko na kailangan ko ka namin ito kasi nung dalaman. Ako ito dala do, panit na nga nabili. Basta sa mga leon, nabi nga mga bukaka, tamis mo. Sa inyo, may mga... Paborito lang yung araw mo lang bukaka mo. Sabi ko, ano ganing tawag yan sa gamaya gani, Ala, ano ganing tawag sa gamaya kamunsel? Gamay ang Monsel? Bakit ang gamay ang Monsel, ha? Ang opposite sang bukaka. Ito namin, ang nakatilaw ka da, nakabakal ka na daya sa syudad, sang picturean mo ng kamunsel, o tamis man. Nakabalo na siya sa kamunsel nga, ano? Oo, nagkaon man na siya sang kamunsel, hilig man siya sa bukaka. Ang pula-pula bala. Pero ikaw, anong paborito mo nga prutas kung summer ka kay 5 Jess? Namin niya, mango yan. Ano? Mango. Wow, mango. Baho lang na sa mo na mango, galida sa inyo. Hindi kakao yun sang lumboy. Ay, ba naman uso lumboy sa buong? Serguilas, Serguilas. Serguilas, siguro may ara man siguro. May ara daw. Oo, may-ari pa ko ito yun. Pilat ang ilog. Nagkutoy na ganit siyan ko kakaon. Ano pag
gid uso subong man ambot may mga rambutan. Subong rambutan. Season gid man. Or star apple guro no? Star apple guro na harapa. Gamit man ang star apple garing kung kaisa na budlaya kapin pa kung medyo balik tabi ako pa kanon. Kapin pa ko mga kita man ng mga ice cream, mga tawag na mga star apple ang kadukot na bala sa imo nga kaki 5 Jason. Daw tagok ka bala na. Pro namis or tamis na nagawa yung star apple. Tapos may araman subong uso man ang tambis. So laka na lang abi ko makakita sa mga puno kaya ang mga puno sang una sa amon nagkalautod na mo. Tambis subong na may iwat nga. Ate subong ti ang kamunsi. Ikaw ang paborito mo man ang bukaka kay 5 Jason? Ano gusto mo ang tamis or kung upload? Gusto namin yan tamis. Ate, sige kay 5 Jason. Ang bal ni Sir Ricky mo na ay ang gamay ko no yung tawag na nga kamunsil. Tawag dara kulyapis. Kulyapis! Kulyapis! Oo, natandaan ko na sa una mo. Wala na ko, lakadan lang ko abig ka paningit sang kamunsil. Kulyapis. Balik kulyapis kag bukaka. Hindi kaya kauyon sang kulyapis? Ang kulyapis na wala manaunod. Gusto mo yung maunod, yan? Tambok-tambok? Wala naman yung pakak. Sige, kaki 5 Jess Kaunta na sang Sergwilas kag kamunsel Sige, kaki 5 Jason, thank you so much again sa imo sa nga situational report. Yung sitwasyon na dapat sa DTX ko next nakakapigan na nakakita ko pa. Kapag sa pato si K5 Karen Badil, diyan ko naman si K5 Bison Talako. Tapos kampiyon niya balita sa kondisyo kung siko Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Hilig galing ka K5 Jason sang bukaka. Nga mapula-pula nga bukaka kay tungod nga duga buka-buka mo. Sa sobra na bala ka maunod gen. Sa ko may mga protas-protas ka mo baka naman. Adri abi samon sa may syudad pa puros na lang bakal-bakal. Tapos puros pa akong kaisa sa mga balalgyaan, mga laya-laya na. Full yappy. Daan ko man ba? Thank you so much mga ka-K5 sa pag-subaybay diri sa aton sa ringa programa Sunday Morning News. Magasunod na ang aton sa ringa pagpangalagad sa Sunday Morning Newscast. Kaupod nyo sa gihapon ka K5 Kim Kaluyo, kaupod si ka K5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo. Nakaupod natin sa Master Control ka K5 Andre Fred La Pastora. Sa Pasisiri ka K5 Ed Marley Kinya. Sa Quinto Distrito ka K5 Papa Flo. Good morning. Ka K5 Region, how are you? Sa aton sa ringa News Center ka K5 Wayne 02 Sanyeres. Conwin 02 Sanyeres. Kag of course mga ka-K5 sa aton sa ringa Patrol, ka-K5 Jason Talaron and ka-K5 Karen Badilla. Oras sa Pilipinas, alas 6 na sa ngaga. Ako ang inyo nakaupod, ka-K5 Kim Montaño Kaluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon
Kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa madasi nga pagtigulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkamurigon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangbawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatjag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akay. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times after 1 week namin gid ang akong nga pamina. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 6:05 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
umaga Iloilo. Magandang umaga Pilipinas. Good morning world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Abril 6, tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial. Makitaan ka mabatian, makita worldwide. Pinagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka K5, Aaron Refoyo. Sa headlines, ang iradulong sa inyo sang kaluan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa managabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar na sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang-Uy. Sa ilo na kita sa aton sirin nagapangunang headlines. Una kita sa aton top story of the day. Sa atong top story of the day, legal team ni Anay Presidente Duterte na kompleto na suno sa Vice President o kung suno kay Vice President Sara Duterte. Balitang lokal. Sa aton balita lokal, Police Major Harold Rendura gin-relieve bilang hepe sang Pavia Municipal Police Station. Police Major Daji De Lima ginbalik bilang officer in charge. Iloilo Transport Cooperative Congress, hiwaton sa Abril 8, 2025. Balitang Regional. Sa aton balitang regional, 80 ka mga internally displaced persons sa Bago City nakasaylo na sa payag sang Kapagon Village. Kag para naman sa aton nga network news, bugante nga Sweden National nga may sampaw-sampaw nga kasong rape nadakop sa Pampanga. Balitang National. Balitang National. Sa aton na headline sa Balitang National, posible pagbalik sang Pilipinas sa International Criminal Court o kon ICC. Welcome sa International Tribunal. Security escort ni Vice President Sara Duterte ginbalasa sang AFP. Balitang International. Sa aton balitang international, South Korean President Yoon Suk Yeol ginkakas na sa puwesto. Balitang negosyo. Presyo sang produktong petrolyo ginalantaw nga magasaka naman sa masunod nga semana. Balitang Sports. Kag sa aton balita sa patagsang sports, Alas Pilipinas sulod na sa quarterfinals sang AVC Beach Tour matapos lutuson ang China. Balitang Entertainment. Buboy Villar, emosyonal sang ginsabat ang mga akusasyon ni Angeline Gorens. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Kag sa aton balita extra special, bangod sa isa ka TikTok video, ang isa ka street sweeper sa may pungsod Thailand nangin instant model. Mantayan na mga detalye sa aton siring nga mga headlines, mga ka-K5. Ang aton nga headlines ang idadulong sa inyo sang kaluan sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C nga nagapapag-on sang inyo sini immune system kag resistensya sang inyo sini tagsa ka mga lawas. Kag sa detalye na sang aton siri nga mga balita, una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day.
Sa aton top story of the day, ginkumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga nakompleto na ang legal team nga magadepensa kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o kan ICC. Sa iya pagatubang sa media kag supporter sa gwasang ICC sa The Hague, Netherlands, ginpahayag sang Vice Presidente nga nakaistorya naman sang anay Presidente ang isa sa mga bag-o nga abogado. Ginkumpirmar man ni VP Sara nga nasumiter man sang iya legal team. O nasumiter naman niya sa legal team ang pinakaulihing nga mga dokumento gikan sa ICC Detention Unit. Pero pa sa iya nga natapos naman ang ila sistema sa mga papel sang kada abogado. Pero pa kay VP Sara, natapos na niyang iya trabaho kabangdanan nga pwede na siya nga magpauli sa Pilipinas. Kag ang magabulos sa iya amo si Congressman Paulo Duterte. Alin sa top story of the day, sa iluhan naman nato ng aton balita lokal. Balita lokal. Balita lokal. Sa aton balitang lokal, temporaryo nga magapungko bilang hepe sang Pavia Municipal Police Station si Police Major Daji Dalima bilang talos kay Police Major Harold Rendura. Ini matapos nga gindagdagan sang relief order si Rendora kasunod sa aligasyon ni Land Transportation Office o kon LTO 6 Regional Director nga si Attorney Gaudioso Hiraspan II nga wala naghatag sang nagakaigo nga tikang ang kapolisan sa reklamo nga nagresulta sang shooting incident sa Park Regency sa may barangay Ungka 2 Pavia Iloilo sadtong Abril 3. Kung madumduman nga gintiro patay sang mag-utod nga Sanday Jester kag Jesse Machinal ang stay-in driver kag bodyguard ni Hirospan nga amo si Wilmer Villarosa sa gwasang balay mismo sang direktora. Suro kay Iloilo Police Provincial Office o kan IPPO Director nga si Police Colonel Bayani Razalan nga ginaaligar nga wala ginhatagan sang nagakaigo nga tikang ni Rendora ang reklamo ni Hirospan nga may pamahog sa kabuhi ang iya driver gikan sa mag-utod nga Machinal. Sa riin ginpablatter lang ini sang kapulisan pila ka bulan na ang nakaligad. Iga-assign naman sa headquarters sang IPPO si Rendora samtang nagapadayon ang investigasyon batok sa iya. Nahibalawaan naman nga sa Dalima ang chief sa Subong o kung tagpamudo sang Provincial Drug Enforcement Unit o kung PDEU kag nangin hepe man ini isang Pavia sa diin si Rendora ang nagtalos sa iya. Dako ang posibilidad nga ibalik pa bilang hepe sang Pavia Municipal Police Station si Police Major Harold Rendura. Ini matapos gen-relieve ang nasamit nga hepe bangod sa irigasyon ni Land Transportation Office 6 Director Attorney Gaudioso Hiraspan II nga sang tinaliktan nga binulan nagpalabot ini sang reklamo sa Pavia Municipal Police Station nga may pamahog sa kabuhi sang iyang stay-in driver kag bodyguard nga si Wilmer Villarosa gikan sa magutod nga si Jesse kag Jester Machinal apang wala sini ginaktuhan. Kag kun wala naman siyang may makita nga kababayaan si Rendura, mahimo ini nga ibalik bilang hepe sa Pavia Municipal Police Station. Apang kun may makita naman niya pa nga kapabamayaan sa iyang katungtanan, mahimo naman ini nga pasakan sang kaso nga administratibo bangod sa dereliction of duty. Kag mahimo nga masuspended si Rendura ang iga-assign subong sa IPPO o kon IPPO headquarters kag temporaryong katalusan ni Provincial Drug Enforcement Unit Chief Major Daji Dalima nga naging hepe man sadto sa Pavia Municipal Police Station. Sa piyak nga bahin, nagsapol ang katapos ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sa kan GTMO. Kaupod ang Department of Public Works and Highways sa kan DPWH kag mga contractors agod nga paghandaan ang plano nga pag-retrofit sang Infante kag Halandoni flyovers. Ginpaunahan ni TTMO head nga si Oldarico Garbanzos ang pagsinapol sang Biyernes nga adlaw sang Abril 4. Lakip sa mga ginahandaan sang nasambit nga talatapan amo ang traffic scheme sa lugar sa mga flyover, safety sa mga pumuluyo, amo man sa mga riders na nagausoy sa dalanon sa nasambit nga mga lugar.
Magatipon ang nagkalain-lain nga mga transport leaders, cooperative members kag stakeholders sa patigayunon nga the Iloilo Transport Cooperative Congress nga iwaton sa Abril 8, 2025 sa Ponta Villa Resort. Ini ang kasunod sang padayon nga nag-aasenso nga transport industry sa probinsya sang Iloilo. Ang kaiwatan ang may tema nga Navigating Change, Strengthening Transport Cooperatives for Stability and Innovation. Ang mag-highlight ng crucial role ang mga kooperatiba sa mga ginapagkatubang nga mga problema kag mga oportunidad sa patag sa transportasyon. Ini ang mangin kabahin man sa selebrasyon sang Simana sa Iloilo o kon Simana sa Iloilo 2025 nga may katuyuan nga mabuliga na mga yara sa amo nga sektor. Sa piyak nga bahin, nagtukod sang isa ka team ang Iloilo City Government nga magatutok sa transition sang administrasyon pagkatapos ang eleksyon sa maabot nga Mayo 2025. Angot diri paagi sa Executive Order number 031 nga ginatukod ng local governance o kon local governance transition team nga magauyat sa matawhay nga pagtransition sa mga records, assets, documents kag iban pa nga report sa mga bago nga opisyal sang syudad. Dugang pa nga ang LGTT ang magapatigayon sang inventory sa mga pagkabutang nga ginapanag-iyahan sang city government. Ipasiguro man siri nga ang mga outgoing officials ang kompleto kag napasa ang mga turnover forms sa mga bago nga opisyal. Samtang magahiwat naman sang formal turnover ceremony para sa mga newly elected officials. Ginpatigayon ang groundbreaking ceremony sa 2.3 billion pesos nga solid waste management facility sa Barangay Ingori, La Paz, Iloilo City kahapon nga adlaw Abril 5, 2025. Ginapangunahan ni Department of Environment and Natural Resources DNR Secretary Maria Antonia Loizaga, Iloilo City Mayor Jerry Petreñas, kay iban pa nga mga opisyal ang amo nga seremonya. Samtang ginapanginbulahan naman ni Secretary Loizaga ang innovation kag state-of-the-art nga proyekto sa syudad. Dugang pa sa Tiglicom ang solid waste management facility ang makapasangkad sa waste management, energy supply kag water supply sa syudad. Naibalawaan nga masobra 40 or 400 ka tonelada sa basura ang sarang nga maproseso sa among facility kada adlaw. Ginabanta naman nga matapos ang proyekto sa ulihing nga quarter sa tuig 2026 o kon 2027. Angot sa nasabit ka balita, ang ginpatigayon ng ining groundbreaking ceremony isang Biyernes nga adlaw Abril 4. Kag sa dugang nga balita lokal, nagapakita na sang maayo nga resulta batok sa dengue ang ginapatigayon nga pagpaninlo nga ginapangunahan sang Iloilo Provincial Government. Dili ang sandig sa datos sang Iloilo Provincial Health Office kon IPHO kasunod sa nakita nga amat-amat nga pagnubo sang kaso sang balatian nga dengue sa Iloilo Province. Base sa report sa nasambit nga opisina sang nagliligad nga 5 tubtob 6 ka bulan, nagadangat sa masobra 200 ka mga kaso sang dengue ang narecord o nabalhag sa probinsya. Apang sa sa sulod sang 1 tubtob 2 ka semana, yara na lang ini sa masobra 1 kagatos ka mga kaso. Sino pa kay IPHO head nga si Dr. Maria Socorra Quinyon, nakugid ang bulig sang pag-upod sang komunidad agod nga magpaninlo batok sa dengue. Sa subong yara na sa 1,223 o kon 1,223 ka kaso sang dengue ang na-record sa probinsya sang Iloilo. May 3 ka pilas tuga sa pagkabuno ang biktima nga nasapwan patay sa Zone 7 Barangay Tafter, Panduriao sa Abril 2, 2025. Ang biktima ang ginala kay July Miraviles, 43 anyos, residente sa Cadiz City, Negros Occidental. Samtang ang suspect kamo si Jerry Dago, 28 anyos, nga residente naman sa Lampunaw, Iloilo. Sunod kay Police Captain Val Campbell, officer in charge sa Police Station 10, nga base sa inisyal nga resulta sang autopsy examination, may igo ang biktima sa likod nga portion sa lawas, likod nga bahin sa durunggan, kag sa sagang. Samtang ginapepra na ang mga dokumento para ipasak ang kaso nga murder batok sa suspect. Subong man, kaso nga theft ang ipasak ang batok sa babae nga ginpahayag, ginkuha ang wallet sa biktima.
Madumduman nga naabtan sang suspect ang biktima nga 11 partner sini sa sulod sang kwarto. Kaupod ang boardmate kaya nag-comfort diri kag hinali na lang nga nagpamuno. Sa dugang police report, ginbuno sang tomboy ang lalaki bangod sa pagpasibangod nga nangawat sa Barangay Monica City proper, Iloilo City. Alas 12 sang kaagahon Abril 5, 2025. Ang biktima amo si Ronnie Sarsoa, 41 anyos kag ang suspect naman amo si Rachel Pacularina, 27 anyos kag lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sunopa kay Police Lieutenant Romelo Tabuyok, ang officer in charge kon OIC sang Police Station 1, nagahampang sa computer shop ang suspect. Sanggin pasibangdan siya sang biktima nga nagakawat o kon nga nagkawat sang iya cellphone. Inpahayag nga naglapta ang chismis nga nagtulod sa suspect nga amo ang nagkawat sang cellphone sang biktima. Bangod sa niigin sokmaan sang biktima ang sospek kag nagluntad ang komosyon kung sariin nagpauli ang sospek kag nagkuha sang kutsilyo. Pagbalik sa niliwat nagluntad ang pagbinaisay. Tubtob nga ginbuno sang sospek ang biktima sa natuo nga bahin sang guya. Gindala sa Western Visayas Medical Center o kon WVMC ang biktima kag gilayon man nga nakagwa matapos mahatagan sang nagakaigo nga pagbulong. Posible naman nga magapangatubang sang kaso nga frustrated homicide ang sospek. Apang ginahulat pa ang desisyon sang biktima kung magapasaka bala ini sang kaso o kung hindi. Nagbaliskad ang auto sa dalanon nga sakop sang Barangay Maliao, Pavia, Iloilo. Alas 2:10 sang kaagahon Abril 5, 2025. Ang driver ng auto ginkilalang kay alias Joe, 49 anyos, residente sang Zone 3, Poblacion, Santa Barbara. Kagang sakay sini amo si alias Leo, 43 anyos, nga residente sa Barangay Dungon A, Haro, Iloilo City. Suno sa Pavia Municipal Police Station, alin sa Banwa sang Santa Barbara ang auto kag padulong na kontani sa syudad sang Iloilo sa natabo ang aksidente. Sandig sa investigasyon sang kapulisan, aksidente nga nakabunggo sa semente o kon aksidente nga nakabunggo sa sementado nga street light kag kilometer marker ang auto. Nakaangkon ang driver kag sakay sini sang minor nga kapilasan sa ilang lawas. Nagbaliskad naman sa dalan ng auto bangod sa impact kay ginapahayag nagapanimaw sang makahulubog kay ilimnon ang driver. Samtang arestado ang duha ka pangayaw bangod sa paggamit sang peke nga kwarta sa ila pagpamakal sa merkado sang Banate, Iloilo. Sang Abril 4, 2025, ang mga sospek amo sa alias RJ, 29 anyos kag Jalamea, 19 anyos, lunsay taga-probinsya sang Bulacan sa Central Luzon. Suro pa kay Police Captain Randy Lambungan, ang hepe sang Banate Municipal Police Station, nagpamakal ang duha gamit ang tag 1,000 ka pesos apang natukiban sa nagabantay nga peke ang kwarta. Kagalayon nila nga kung gilayon sila nga ginpadakop sa mga kapulisan nga naka-standby na sa merkado. Sandig sa investigasyon, duha ka balaligyaan ang ilan na biktima kag may duha pagid sila ka mga upod apang madasig naman nga nakapalagyo. Na-recover sa ila posisyon ang 5,000 pesos nga kabilugan nga lunsay mga peke nga kwarta. Kaso nga paglapas sa Article 168 tas sang Revised Penal Code o kung ang paghupot kag paggamit sang peke nga kwarta ang pag-aatubangon o kung ginaatubang sa karon sang mga arestado. Nagimo lang sang senaryo ang kolektor nga nagserving nga driver sang truck kamay karga sang limnon nga ginhold up sa Barangay Teniente Benito, Tubungan sang Abril 3, 2025. Ang driver sang truck amo si alias Nonoy, legal ang edad, residente sang Oton, kag ang kolektor amo si alias Toto, legal man ang edad, kag residente naman sang San Miguel, Iloilo. Sura kay Police Captain Alberto Magilimutan Jr., ang hepe sang Tubungan Municipal Police Station. Sa natabo ang insidente, nagserving nga driver ang kolektor, kag nagpatulog-tulong naman ang mismo nga driver. Alas 4 sang hapon o kanas 4 kahapon sang hapon, natukiban nga ginhimo lang nga istorya ang pag-hold up sa truck matapos nagako mismo ang driver sila kompanya nga ginplano sang iya kolektor ang tanan niya kimuan. Sandig sa investigasyon, nagpahayag ang mag-asawang nga witness nga nagasunod sadto sa truck nga wala sang may nagbangga sa ila kay nag-hold up nga taliwas sa ila panaysayon. Kaso nga pagpangawat ang natalana nga ipasaka
nga kaso batok sa kolektor. Kaginatunan sa pulis kung ano pa ang panumbongon nga ipasaka tungod naghimo ini sang sala nga impormasyon. Dugang pa, hindi malakip sa kaso ang driver tungod magaserbe ini nga witness. Sa kaangot nga balita lokal, tungod sa utang, ini ang nangin rason sang kolektor kung nga naghimo sang senaryo nga ginhold up sa Barangay Teniente Benito Tubungan, Iloilo sang Abril 3 tuig 2025. Sino pa kay Police Captain Alberto Mangilimuton Jr., ang hepe sang Tubungan Municipal Police Station. Sa nasambit lang man niya adlaw mismo na pinsaran sang sospek nga himuon ng krimen tungod sa utang kag ibulig sa iya mga kauturan. Napilitan naman ang kolektor nga mag-upod sa plano sang driver. Alas 4 kahapon sang hapon, Abril 4, tungod sa konsensya ginako sini ang kamatuoran sa kumpanya. Sa ginabanta 50,000 pesos nga koleksyon, 35,000 pesos na lang ang na-recover kag nahibluan nga gintago lang sa idalom nga bangko sang truck ang kwarta. Dakop ang magpamilya sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team 2 o kon sa Iloilo City Police Station 2 sa Zone 2 Barangay Baldaw sa Lapas. Alauna 55 sa hapon, Abril 5, 2025. Ginkilala mga suspect na sanay Reynold John Basero, 38 anyos, construction worker. Ang subject, Grace Helen de la Cruz, 46 anyos. 11 partners ng subject, runner nga si Charlie de la Cruz, 33 anyos. Amay isang subject nga si Ramon Basero, 66 anyos. Isa ka tricycle driver. Kag nanay nga si Esperanza de Guzman, 70 anyos, lunsay residente sang Barangay Baldosa. Sa interview sa K5 News FM, Iloilo kay Police Major Tranquilino Quiraba Engineer, ang EPSM Police Station 2, nagdangat sa 2 kasemana ang ina-monitoring kay Basero antes ginpatigayon ng operasyon. Nakuha sa ilap paghinakop ang 7 ka sa 6 ang suspected sabu. Lakip ng bypass item kay kabugaton nga 3 gramos kag by standard drug price nga 88,400 pesos. Lakip sa na-recover ang 2,500 nga bypass money. Kag isa kagatos nga subscribe man kag iban pa nga mga several non-drug items. Samtang nakahunong naman sa Police Station 2 ang mga suspect kag natarana nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Good morning sa aton nga mga live viewers kay K5 Senaida Acau Manica, Ma'am Nita Bodjola, Ma'am Josephine Bing Arellano, Ma'am Bings PSG, Sir Juan Manuel Ecoliantes Bornea, and Ma'am Annalie Bahade, Ma'am Ria Canya, and Sir Benny Hermano. Good morning, and Ma'am Mary Ann D. Lumampao. Halin sa balita lokal, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang regional. Balitang regional. Sa aton balitang regional, 80 ka mga internally displaced persons sa syudad sang Bago sa Negros Occidental nakasaylo na sa payag sang Kapag-on Village. K5 Abigail Fuentes ang K5 News FM Bacolod sa Kampiyon nga report. Tigayo na nga ginsaylo sang City Government of Bago ang 22 ka mga pamilya nga apektado sang Mount Canlaon eruption nga nagatiner sa Regional Evacuation Center sa Barangay Lagasan sa nasambit nga syudad. Pagkadto sa payag sang Kapag-on Village nga nahamtang sa Barangay Napoles sa tiniritan nga Lunes, Marso 31. Ang 22 ka mga pamilya ang ginalakipan sang 80 ka mga individual o kan internally displaced persons gikan sa Purok Manukan Barangay Ilihan, Bago City nga nahamtang sa 6-kilometer permanent danger zone sang Bulkan Canlaon. Ginpayag ni Bago City Disaster Risk Reduction Management Office Head Dr. Mary Jean Ortizo nga mayara sang 50 ka mga bahay kubo ang available sa Kapag-on Village apang 22 lamang ang occupied nga ginatiniran sa mga IDPs. Dugang pa ni Dr. Ortizo, magluwas sa 50 ka mga bahay kubo nga nahamtang sa lugar, mayara man sang open nga mga bahay kubo para sa camp management team, medical team, child-friendly kag mother-friendly spaces, kag para sa mga kapulisan nga magahatag sang seguridad sa nasambit nga lugar. Ginipakigbahin man ni Dr. Ortizo nga padayon ang paghatag sang local government units sang Bago sang suporta sa mga IDPs kaangay sang pagkaon kag bugas, kag sudan gikan naman sa gobyerno probinsyal. Modumduman nga gininagurahan sa tinilik nga Pebrero 21 tuig
2025 ang kubo o kon payag sa Kapag-on Village nga nahamtang sa 7 hectares nga duta sang nasambit nga barangay nga magaserbe bilang temporary resettlement site para sa mga IDPs sa nasambit nga syudad. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Dinah Grace Fuentes para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros Island Region. K5 News FM. Sa network news, pogante nga Sweden National gamay sampaw-sampaw nga kaso nga rape nadakop sa Pampanga. Si K5 Ruel Tarayaw sa K5 News FM Olonga po sa Kampiyon nga report. Kampiyon na balita, serbisyo publiko. Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration ang isang puganting Swedish national na sangkot umano sa patong-patong na kaso ng rape sa menor de edad sa Sweden matapos masukol ito sa Angeles City, Pampanga. Sa ulat kay NBI Director Retired Judge Jaime Santiago, nakilala ang nadagip na banyaga na si Haynes Henry Andreas Bergland na sa wastong gulang at pansamantalang naninirahan sa naturang lugar. Naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Senior Prosecutor of Sweden sa mga patong-patong na kaso ng rape at child abuse law sa kanilang bansa. Nasa kustodiya na ng NBI ang banyagang suspect para sa proper documentation at disposition. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Halin sa aton balitang network news, sa iluhan naman nato ng ato nagapangunang Balitang National. Balitang National. Balitang National. Sa Balitang National, welcome o kung ginaabi-abi para sa International Criminal Court kung paranglitan nga magdesisyon liwat ang Pilipinas nga magbalik sa International Tribunal. Ginatagan pagtamod ni ICC spokesperson nga si Dr. Fadiel Abdallah nga tanan nga mga pungsod ang nagahandom nga mangin kabahin sang ICC ang malipayon nga pagabatunon sang korte ay kag katungdanan sang nasambit nga korte o kon sang ICC. Una naman nga nagfile sang resolusyon ang Kamara de Representantes nga nagahaylo kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magkooperar sa ICC sa piyak sang naunang nga pagbiya sang Pilipinas sa tungtunga-tunga sang termino ni anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nagpatuman sa Rigodon o konseng Rigodon ng Armed Forces of the Philippines o ng AFP sa masobray sa kabatalyon ng security escorts si daron sang Vice Presidential Security and Protection Group ni Vice President Sara Duterte. Kadungan sini ginatag naman ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner nga bariskan sa nagalapta sa social media wala ginbongkag sang AFP ang VPSPG kundi nagpatuman namang sila sang reorganisasyon. Ginpatahag naman ni Browner nga ini ang kabahin sang streaming line nga ginimplementar sa Pebrero 2025 kag ginaprobahan sang Department of National Defense o konang DND. Sa dugang Balitang National, ginapahulag na sang Department of Foreign Affairs o DFA ang konsulado sang pungsod sa Guangzhou, China nga buligan gilayon ang 3 ka Pinoy nga napreso sa nasambit ka pungsod. Suno kay DFA spokesperson Teresita Dasa nga hatagan gilayon sang legal assistance sang konsulada ang 3 ka Pinoy nga ginaresto sa China bangod sa alegasyon nga pagpang-espiya. Sige-sige naman o kung nagapadayon ng ila pagpakingangot sa mga opisyal sang China agud mahibaruan ang rason sang pagka-aresto sang mga iniya. Ginpatod naman sini nga hindi nila pagpabayaan ang mga Pinoy kung sa riin ila igahatag ang tanan nga pwede ibulig sa nasambit nga mga Pilipino.
Igaplastar na sa Commission on Elections o kanang COMELEC ang mga regulasyon angot sa pagpahamtang sa banwasang dato o dinsinswat sa Maguindanao sa ila kontrol. Ginpahayag ni COMELEC Chairman George Garcia nga ilaman tumuron kung sino ang temporaryo nga magatumana sa lugar. Ginatag ni Garcia nga wala siyang mapago pamagisang pangabuhi sa lugar kay katuyuan lamang sini nga malikawan ng mga kalakasan. Ginpaidalom sa COMELEC control ng dato din sinswat matapos ang pagpang-ambush sa election officer nga si Attorney Maceda Abo kag asawa sini sadtong Marso 26. Sa iluhan naman nato ng ato nagapangunang Balitang International. Balitang International. Sa Balita International, ginkakas na sa pwesto si South Korean President Yoon Suk Yeol sang Biyernes, Abril 4 matapos ginpabakod sang Constitutional Court ang impeachment nga ginpatigayon sang National Assembly mangod sa iya deklarasyon sang martial law sa tong Desyembre 2024. Magluwas diri nagapangatubang man siya sang separado nga kaso kriminal para sa rebellion. Si Yoon ang nanumpa bilang presidente sang South Korea sang Mayo 2022. Matapos makakasa pwesto, padayon sa gihapon niya magabaton sang proteksyon si anay South Korean President Yoon Suk Yeol ikan sa Presidential Security Service sa PSS. Base sa Presidential Security Act, siya kag ang iya asawa ang paghahatagan sang seguridad sa sulod sang 5 katuig bangod siya ang ginkakas sa posisyon antes matapos ang iya termino. Kalakip sa mga igahatag sa seguridad sang anay presidente amo ang pagpatrolya sa palibot sang iya balay kag pagprotekta sa tion niya sila ang magabiyahe kun kinahanglan. Nakita ang North Atlantic Treaty Organization o konang NATO nga paglapas sa inhimo nga pagpatong o kung pagpatong sa mataas nga taripa ni US President Donald Trump sa madamo nga mga pungsod sa NATO Secretary General Mark Rutte nga hindi paglapas sa Transatlantic Alliance Treaty ang ginapatuman sini ni o kung ginapatuman ni Trump kung sariin apektado ang pila ka mga European countries. Ginpatod man ini nga tuhay nga issue ang taripa basta nakasentro lamang sa ilang trabaho sa pagpaprotekta sa teritoryo sang NATO. Sa iya nga hindi ini magsilabot sa numan nga iso tuhoy sa taripa kung sariin madamo nga pungsod sa Europa ang naapektuhan. Kag sa ato naman Balitang Negosyo. Balitang Negosyo. Sa aton balita negosyo, ginalauman niya magsaka naman ang presyo sang gasolina kag diesel sa masunod niya simana samtang ang kerosene posible man niya magsaka o kon magnubo suno sa Department of Energy o kon DOE Oil Industry Management Bureau. Kag ginpahayag ni DOE OIMB Assistant Director nga si Rodela Romero nga base sa pagbanta sang ahensya ang gasolina ang mahimo magsaka ang presyo sang 30 tubtob 70 sentimos sa kada litro samtang ang diesel naman ang mahimo magasaka sang 20 tubtob 60 sentimos sa kada litro. Ang igasaka kag ang kerosene naman mahimo wala sang pagbago kung posible maganubo o kung magataas sang 20 sentimos sa kada litro. Kag para naman sa aton foreign exchange rate update mga ka-K5. Ang US dollar ang may baylong nga 57 pesos and 40 centavos. Ang euro ang may baylong nga 62 pesos and 90 centavos. Ang British pound ang may baylong nga 74 pesos and 16 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong nga 67 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong nga 34 pesos and 68 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong nga 40 pesos and 35 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylong nga 42 pesos and 65 centavos. Ang Swiss franc ay may baylong nga 66 pesos and 66 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong nga 12 pesos and 93 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong nga 39 centavos. Samtang ang Bahraini dinar naman ang may baylong nga 152 pesos and 67 centavos.
Ang Botswana pula ang may baylo nga 4 pesos and 14 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylo nga 42 pesos and 65 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylo nga 7 pesos and 88 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylo nga 15 pesos and 63 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 38 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylo nga 0.003 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylo nga 15 pesos and 36 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylo nga 186 pesos and 8 centavos. Ang Libyan dinar ang may baylo nga 11 pesos and 87 centavos. Ang Omani riyal ang may baylo nga 149 pesos and 11 centavos. Ang Qatari riyal ang may baylo nga 15 pesos and 77 centavos. Kag ang Saudi Arabian riyal ang may baylo nga 15 pesos and 30 centavos. Ang South Korean won ang may baylo nga 0.03 centavo. Ang Taiwan New Dollar ang may baylo nga 1 peso and 72 centavos. Kag ang Thai Baht naman ang may baylo nga 1 peso and 67 centavos. Halin sa aton balitang negosyo, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports. Nagdaog ang Alas Pilipinas o kon ng Alas Pilipinas batok sa China. Ako niya makasunod sa quarterfinals sang Rebisco AVC Beach Turn Valley Open. Nakakuha sa Pilipinas ang score nga 20-20 nga kadalagan sa torneo nga ginhiwat sa Santa Rosa, Laguna. Kinapangunahan sa mga players nga sanday kay Liem Progilya, kay Sofia Pagaragod nga lutuso ng pares nga sanday Yan Su kag Zhu Minggil. Apisar na kaangkon sang 4 ka magsunod nga service errors apan nakabawi man sang ulihi ang mga players ng UST agud nga makuha ang kadalagan. Kag sa ato naman balitang showbiz. Balitang Entertainment. Kag sa aton balitang entertainment, wala na punggan sang aktor nga si Buboy Villar nga magtulo ang luha samtang ginpaatag ang iyabahin sa mga akusasyon sang anay kahagugma nga si Angeline Gorens na iloy sang iya duha ka mga anak. Diretso nga ginsabat ni Buboy ang mga palamangkutanon sang host nga si Boy Abunda alin sa mga issues sa sustento sa mga kabataan. Tubtob sa ginapayag pagpangastigos ni kay Angeline. Lubos naman nga ginapangamuyo sang aktor nga kung tani mahusay na ang tanan para man sa ila mga anak. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Matapos masiplatan sang isa ka Russian photographer sa Bangkok, Thailand, isa ka bataon nga street sweeper ang nangin instant model kag karon naga-enjoy sa iya bag-o nga career. Amo ang modeling kung sa diin nagaservice siya nga model sa nagkalain-lain nga brands. Nagumpisa ang pinasahi nga istorya sa street sweeper nga si Nopahit Sombonsate sang nakaligad nga bulan sang inisyang nasiplatan sang Russian photographer nga si Semyon Rechkikov. Genpahayag nga nagapanilhig sa dalan si Sombonsate sang makita siya ni Rechkikov kag nailaini sa iya katahom kabangdanan nga iya ginkuhaan sang litrato halin sa layo. Matapos siya ginpalapitan siya sang photographer kag ginpakita ang matahom niya nga litrato kag ginhaino siya nga kuhaan sa video sa nagahimo sa iya trabaho. Ginpost ni Rechkikov sa TikTok ang video sang street sweeper kung saan nangin viral ini kag madamo ang nagtayaw sa natural sini nga katahom. Kasunod sini, madamo ang nag-approach sa iya agud himuon nga model sa nagkalain-lain nga brands. Sa karon, wala na sa dalan na nagapanilhig si Sombonsate kundi masako na ini sa iya modeling gigs. Sana Ano maambal mo kay Fabaron? Sana all. Nga
Panawagan na lalaki ini wanted. Charis. Ay, kabi ng K5 Kim? I invoke my rights. Totally silent. Pero ano man depende man na kay damo man actually sa mga opportunities. For example, kay ang Badyaw girl naton bali before, dari sa nag-join sa PBB. Nakitaan man siya sang nakuhaan man siya sa laragwan. Amo gani nga kung kaisa may mga gwapa man bisan nara lang sa dalan, picturean ka sa buong daan kag mataypan ka sa mga tawo. Manamian sila sang imo nga beauty, tawag na buenas ang bali Sir Benny Hermano, buenas, maswerte siya. O si Dan, if you have that certain level of beauty, malang nga makapa-amaze ang tao. Mabalang especially if you have a nice background or inspiring story, nakapanilig sa dalan, pero amo ng beauty, there's a story, inspiring story behind bala. So, mas madamo pag yun ang ma-inspire. So, try nyo na panilhig sa dalan kung gwapa ka mo dira. Kaya base, ma-model man ka mo diri sa syudad sang Iloilo or even sa mga brands. K5 Aron. Yes, amo gid K5 Kim. May talamyawon ka K5 Ron. Yes, ginatami yung tayo ng aton yung mga avid listeners dira sa may Barangay Top North, Mandurriao sa Zone 7. Kanday ang aton nga Barangay Tanod ang mga abyan, mga grupo tada sa may Barangay Top North, Mandurriao. Ginatami yung taman sa maing agang nga kapitan si Kapa Militar Napoleon. Kag sa bilog nga council, good morning sa inyo. Good morning man sa aton yung mga listeners dira sa may Barangay Catering Banmolo, si Noel Lawag, Pamilya Robles, si Idrin Escalarga, Edison Escalarga, kanday Chay Maring, no? Good morning, kanday Nini Marlene dira sa aton nga mga kauturan, no? Pamati dira sa may merkado sang Barangay Katiling Banmolo. Good morning sa inyo. Sa mga listeners natin sa may Barangay Kasing-Kasing Molo, kay Cap Calzado dira, good morning Cap. Kay nung Jepoy Palangka, no? Dira sa may Barangay San Pedro Molo. Kay Cap Carla Pascua, no? Kapitan dira sa San Pedro Molo. Cap, good morning. Kag sa kapulisan dira sa Molo PNP, no? Kay Police Captain Ryan Kreis Inot, ang OIC dira, good morning sir, no? Sa aton nga kapulisan dira sa may Iloilo City Police Station 7, si Police Captain Michael Tuburan. Sa Police Station 1, nagpamati man sila sa aton, no? Na Police Lieutenant Romino Tabuyo, kang OIC dira ka K5 Kim. Kag sa iban pagid, no? Nga mga kautura naton kang pamati sa bungaga. Good morning man sa aton sila nga mga live viewers, kay Ma'am Twinkle de la Peña. Good morning mga ka-K5, patamyaw lang. Happy birthday kay Kuya Edwin Cresologo Ola. Good morning. Kay Jesse James Garvillas. Happy birthday man ko, no. Dira, hello lang dira sa Salfa Batsuyan sa Mansaya Lapuz. Blessed Sunday morning kay Sir Benny Hermano, Ma'am Nita Bodiola, Ma'am Belaong Ana Marie, Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan, K5 News FM, Blessed Sunday. Dira sa may Manit, sa may Pasisseria. Mali Sir Toto Bert Ariola muli na. Dapat ani ang ginadakop nga sang mga pulis ang gapasulod sang droga sa Iloilo. Kaya mo na sir, may mga information man, mga operations man nga ginapang dakop dari ang mga nagakatawag na involved sa illegal nga droga. Ma'am Sinaida Kao Manikan, good morning. Kag Ma'am Josephine Bing Arellano, died nga aga. Juan Miguel Edoliantes Bornenia, Ana Libahade, Ma'am Rhea Kanya, sa iban pagid naton dira nga tagpalamati kay Ma'am Mary Ann Dilumampaw sa banwasang Pototan, Iloilo. Good morning. Additional ka kay 5 Aron. Good morning da sa aton pagit baga sa mga aton nga mga jeepney driver subong kay cute pamati da kabrigya saging da sa may Barangay Catering Banmolo. Makuturan naton da sa may banwasang Tumbungan o di John ang mga abyan